Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:58. Maing aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, kag malambutan sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon. Talos ka magpangalagad sa inyo ini, si Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline! Off the night kita mga Aksyon Tob-Tob alas 9, ang 15 sining takna o kontak na sining aga sang Martes na kita. No? Ari na kita sa Hulyo 14, 2020 mga Aksyon. Aksyon Hotline! Bispiras sang aton sining sweldo time. Was nga adlaw mga Aksyon. So iban dira siguro ti pre nakabato na gani mo. Mayara advance na mo. Mayara man nga late mga Aksyon pero mostly sa 15 ginakag 30 o 31 nga mga pizza. Aksyon Hotline! Amo ng adlaw sang kuana mo ng adlaw sang mga asawa. Sa mga asawa nga ti inang tugyanan gid sang bana sang ila sining sweldo. Sometimes mga bana man nga sila nagatipon sang sweldo halin sa asawa. Mayara man na. I don't know. Aksyon Hotline! Anyways, mga Ka-Aksyon, ano ba lang mga baga-baga nga mga balita subong adlaw nga hatagan naton sang pagtamod sa aton siring pagpangalagan. Aksyon Hotline! Sa mga balita iya sa national mga Ka-Aksyon, ginabantayan subong Yapon sang pag-asa ining si Tropical Depression Karina. Ining sitwasyon niya, may mga signal number 1 na nga mga lugar. But kaloy, anlang kay doon di ginman amuna ka haladlukan ining si Bagyong Karina mga Ka-Aksyon. Aksyon Hotline! Sa dinti nagapasalamat kita bikas nga subong sa gihapon lubog kita sa problema sining pandemya nga si COVID-19. And if ining kaangay sining nga mga unos abi magluntad pa sa aton sa Pilipinas, matulutam anagid kita. Aksyon Hotline! Sa iban nga balita iya sa national sa gihapon, padayon pa nga lagaw ang pila ka mga istorya gapon talk of the town iring pagdula sang franchise sang ABS-CBN mga Ka-Aksyon. Wala gapon untat ang Borbandio sini or wala gapon untat ang istorya sini ila binigid sa mga empleyado. May mga empleyado to sa ABS-CBN nga mga kwanbla. Yan ang mga nagabaton sweldo iya sa matagadlaw nga tanan nga pareho lang sa basic bla. Met subong may mga kabataan sila ka pamangkot tayo maka-eskwela pa kami. Aksyon Hotline! Ang sabat tingitaan te deya no. Suno ganay kay Senador Bato de la Rosa Action Oliver kun maniragin man tingita kabiban obra Aksyon Hotline! Pero sa aton paglantaw diri, ang imo edad abi lapit ka na 50 manog retire ka na bla sa ABS-CBN. Tikon why na franchise ginman subong may mabaton pa sa imo nga ulubrahan 50 ng edad mo, expertise mo abi. Kameraman ka. Tilangan batunon ka ba to sa piyak na station karon kay buta naman to sla. Aksyon Hotline! Kung kisa may mga utod kita nga do ginakadlawan pa galadulaan trabaho no. Amo ni mga tao nga mga ipokrito. Aksyon Hotline! Sa iban nga balita sa national, way gyapon untat man ang istorya regarding sining barrier mga Ka-Aksyon. Actually nangin tupiko nato ni kagabi sa Action Firing Line. Ining parte bala sa division nga ibutang sa angkasanay sa motorsiklo dito sa iban nga lugar subong nagakarambula man to sila. Aksyon Hotline!
Abi nyo, diri lang sa Bacolod kag Negros nagakulumuron ka nagapudag-pudag ang mga motoriders na ton. Sa ibang to nga lugar, parte man to, sa ibang nga lugar to. In fact, si Senador Bongo gani naghambal. Mapatawag kita na isang public consultation. Mapatawag kita sang konsultasyon sa mga ahensya sa gobyerno nga may ara sang kahilabtanan sining pagbutang sang barrier sining mga motorsiklo nga ang kasanay mga kaksyon. Hotline. Kaya mismo si Senador Bongo sa doon di man mayo, no? Si Bongo dan ga motor ni mo, no? Si Presidente Rodrigo Duterte mahiligon ini magmotor. Si Davao City Mayor Sara Duterte mahiligon magmotor. Amo ni mga opisyalis ng gobyerno nga kung isa gagawa ni sila motor-motor ni sila. Doay lang. Hotline. Pasimple lang. So ini nga mga tao naka-insyende ni sila kung ano kabudlay ang angkas sa motorsiklo nga may ara sa division sa tunga nga ibutang para lang gid nga ti kunohay makontain ta ini si coronavirus. Hotline. Ang gobernador gani isang Cavite to gahambal. Siya ning nagdisenyo sining nasambit iyang barrier sa motorsiklo nga motor ni Way. Hotline. Nag-originate ini makaksyon ang barrier dito sa probinsya sang Bohol, no? Nga nakit-ala ko na makabulig ini. Pero kontulo, konti duwa gid may mabulig. Hotline. Ang kuan makaksyon ng coronavirus karon diri sa pungsod Pilipinas may ara sang mga panibag-o nga mga naka-record, no? As of yesterday ni mention naton kagabi so damo na gid man diri sa pungsod Pilipinas kag man ang nagkalamatay nagdugang man. Hotline. Pati na sa bugos nga kalibutan ihatag ko karon sa inyong kompleto nga figures sining mga nagkalamatay, ama nag-positive na, grabing patay subong sa bugos sa kalibutan. Masobra na 500,000 mga kaksyon. Hotline. Sa no paniayhan mauntat kaluluoy lang sa mga lugar, no, nga mga pungsod nga mas grabe kalala ang sitwasyon nila sining si COVID-19 mga kaksyon. Hotline. Sige, amo na mga dulod-dalag ko nga balita or today this morning pasaka naman presyo nga aton sa ring petrolyo, no? I understand ang gasolina 30 sentimos kada litro. Ang diesel naman niya 40 sentimos. Kerosene naman 30 sentimos. Tubtob 40 sentimos ang pagsaka kada litro sang petrolyo. Hotline. Amo na mga panibago, ang kaladlawan subong pirmi nga mga balita, ini mga statement bala ni Attorney Harry Roque mga kaksyon. nga daw kada ay man nga daw kadamo na gini kapalpakan sa Attorney Harry Roque kun mga statements lang panghambalan halin sa Malacanang. Hotline. Sige, last 8:05 sa aton sini nga pagpangalagat. Aksyon Radio. Ang concern na ton nga pinakadako diriya sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay kahapon mga kaksyon nagwa ang result nga panibago gikan sa Department of Health sa Region 6 nga may ara sang 12 tanan ka mga nagpositibo sining COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Hotline. Ang isa, ika-13, diri amo ang syudad sa Bacolod. Anong kinalain sining 12 kahapon sa Negros Occidental? Kay apat sini sa ila ang hindi matawag naton nga mga local stranded nga individual o kon LSI mga kaksyon. Hotline. Kaysa nagligad to, puro LSI halin sa Cebu, halin sa Metro Manila, halin sa ibang nga probinsya nga nagpuli sa aton diri sa Negros Occidental or Bacolod. So naka-quarantine, ang iba naka-home quarantine. Kahapon may ara sang unusual nga result because nga ining apat, ini sila mga bikers, ini sila no. Mga bikers ini sila from Talisay City mga kaksyon nga natapikan or nalatnan sining COVID-19 sa isa ka nurse nga nagatatap sang isa ka pasyente sang COVID-19 sa ospital. Hotline. So medyo way tayaga hatag sang panic diri. Diri naton makita nga may ara sang ginatawag naton nga local transmission. O kung may ara na gid man sang lokal yang COVID-19 nga napiktuhan or nalatnan diri sa aton sa Negros Occidental kung lang tawag naton ang result sang Department of Health. But I don't know kung anong pag-classify sinig sa aton sa otoridad. Hotline. Apat sila actually mga kaksyon, mga bikers ini, no? So, ara naka-quarantine ni sila. And kagabi na interview man nato ng City Administrator sa Talisay City.
And good mayor of Talisay man, Niel Lizares, nagpagwa man sa iya siring statement and palayag sa iya siring mga constituents dira sa syudad sang Talisay. Hotline. So, nagapakita lang nga dapat mas maghalong pagid kita mga kaksyon, no? Hindi na ni mambal kita nga mga LSI lang, Sige lang, LSI na sila. Halin sa iban nga lugar, nag-abot diri sa aton. Tiyan mo niyo natabo, nag-positive sila. Subong doon di ta na makasalig na, kay tiining 4 suliton, tataga diri lang ni sa aton sa Talisay. Hotline. Sa manang balantayan diri now. Sa masunod nga mga sinimana, according to national mga kaksyon, nga buksan liwat ang pagbiyahe sini mga LSIs naton. The big problem sa aton sini mga LSIs mga kaksyon, ang pag-abot diri sa probinsya sang Negros Occidental, ginpahanugutan ni sila mo nga mag-home quarantine, no? Ang iban depende sa situation nila pag-abot diri kung nagahilanat o kung waay o kung ano nga sitwasyon. Hotline. Kabalo kayo ning si COVID-19, puwertik traidor klaseng virus ini mo. Wala kaya sa may ginabatsyag? Wala ka sa may nabatsyagan pero may virus kaya galiya pagwa sa result gagin swab test kay mo ya may COVID-19 ka. Ti ikaw nga kampante ka man kay way ka man sa ginabatsyag dira, gasuroy-suroy ka man ng pangbahay-bahay ka man, naglagaw ka, nagpang-shopping ka, naghalubilo ka sa mga families mo and mga friends mo dira, igo murahon positive ka, disgrasya. Hotline. You know what, ang kapoy subong trabaho, hindi lang kay pareho sa mga utod naton nga wala ubra kay bangod sining pandemya nga damo nagseselerado bla. Ang kakapoy subong ara sa mga authorities naton. Aring pinakakapoy, mas mayo pagani nga ang pasyente kay hindi ka na mangita pa sa iya. Ang pinakakapoy kag madinugoon sa mga trabaho sa mga frontliners naton, amo ang contact tracing mga kaksyon. Hotline. Ayawan kay may pangita, yan mo, no? Like for example, si patient, di ba, ang nag-positive, naka-close contact sa pulo lang katawa for ihimplo, pulo katawo lang. So kung nag-positive siya, may posibilidad nga tong pulo to, base na latna niya to. Hotline. Kag ang pulo nga to mga kaksyon, kung sa risin-o naman tong tagpulo man ka persona kada isa sa ila abi nga na istorya man nila, shin nakabilog. Tiyang shin to kung naka-close contact naman sa napulo, pagin amo ng contact tracing ginatawag nga mas makapoy-kapoy, kayang ibanda doon di magpanugid gani. Hotline. So, amo na karon ang ginaproblemahan sa ngaton sa nga Department of Health mga kaksyon, labi na gid mga doktor naton may ari na tadis Negros Occidental nga nagpalasitibo, mag-asawa, may mga doktor kita what if bikaro magkalaubos sila positive palayo lang. Hotline. Sinong aton sining dangpan pila kadlaw. That's why nga ang home quarantine, ang stay home, face mask, social distancing amo ning gina sulit-sulit naton sa matagadlaw nga tanan kay kadelikado na sa sitwasyon naton. Hotline. Sa nambala naton sa masunod nga semana for your information para magpalanago kamo da hindi kamo sa gila tagaw nga way man kamo sang importante, may manog abot nga mga LSIs diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental anod force sa syudad sa Bacolod. Hotline. Ining palayag sa national mo. So ano bala ka preparado ang aton sini nga national o Negros Occidental sa pag-akomodar sini mga LSIs nga ini? Ano ka strikto? Ano naman ang himuon sa mga barangay officials naton? Abi mga barangay officials naton facilitate kag participate man kamo ay? Hotline. Kung may mga LSI kamo da sa inyo barangay nga naka-home quarantine, please lang paki-check 24/7. Kung kapoy ng isa ka miyembro da sa inyo nga manog bisita sila to, abi may night shift, may rasang day shift, abi para ma-monitor lang yung dining mga utod naton nga naka-home quarantine. Hotline. Kaya contact tracing ang delikado, di mo? So dapat naton initutukan mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton siningali niya mga kaksyon from Negros Occidental, si Sir Gerhard Zifard Kailian. Sir, good morning. Yes, good morning, Action Break. Good morning, Mas Palamati sa Action Radio. Aha, welcome sa Action Hotline, sa Action Radio. Sir, pasensya gid sa distorbo. Sa next tweak, sir, kabalo ko ikaw may idea na nga medyo ibalik liwat. May moratorium tato nga kunuhay stop anay mga LSIs pala uli sa mga probinsya. Halin sa ibang nga probinsya pero next week daw may ara naman sang before sang SONA July 27 ang State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte.
I understand July 25 and 26 pinuli di mga utod naton sa Negros nga Bacolod. Ano nga aton sa nga preparation sini sir? Yes sir, no. So ang aton preparation no sa para diri no, again ang aton nga mga protocols ano naman naton ang una gid ang aton prepare bala sang aton nga mga responders para sa meet meet and greet sang aton nga mga LSI sa ports kag sa mga airports no. So na naton kay para hindi na kita maximum naton ang aton nga ang aton nga paggamit sa mga PPE no, ma-maximize man naton ang aton halong no, ang mga responders naton maproteksyonan naton. Next is gamat-amat na tasubong man sang pagpagwa sang aton mga LSIs no, sa aton man mga quarantine areas no, nagasinulod na ang mga results naton from the laboratories. So pagkuha na sang results magwa naman na sila dayon. And also para ma-decongest man ang aton nga ang aton nga mga quarantine areas. Kag mag-open man siguro sa mga bag-o nga quarantine areas no, nga para mabutangan man sa LSI in case nga mag-inabot diri sila sa aton sa probinsya. Again no, ang aton nga disaster management no nga in charge ng humanitarian response transportation nila kagang coordination sa mga LGUs no, ang mga LGUs are also fetching no, sang ilang mga LSI. So ang lang naton is ang magpabalo lang sa LGU kung magpuli gid sila no, kay para may heads up na ang LGU kung pila kabilog nga LSI ang iya pagasugaton in case nga may ara sa preparasyon no, kagkabalo sila kung ano kadako nga salakyan ang dalo nila, kung bus balain na o kung gamay lang ang salakyan kay para ma-cater ang aton LSI. Hindi man pwede nga padalantang bus nga duha lang kabilog ang aton sugaton. So kinahanglan pabalugid sila sa ilang mga LGUs, corresponding LGUs nga maabot sila kag mapreparahan man sila kag ang iban nga dito sa LGU i-quarantine no, mapreparahan man sa facilities sa LGU no. So amo na siya subong no, coordination sa aton LGUs, kag ang aton nga mga ang aton nga protocol sa pagsugat sa ila sa ports kag sa airports no, kag ang iyaya sang sa province no, ang basi maka-open man ta sang bag-o nga center no, sa quarantine center para man in preparation sa mga maabot man ng LSI kag hindi na makita sa LGU. So ang province no, ang aton abi nga Megalo na subong is nang daw full pack na gid tinamo na gid sang naton nga COVID positive cases nga ara da subong paayo sa aton healing center sa Megalo na. So ang aton concern pag diri sir Kailian sir, iniblang may experience sa kita isa ka driver sa ambulance tublang nga nagasugat dulong tinag positive from Binuyan Morsha no, that's why nga isa ni guro sa ginatutukan yung gid subong sir no, protection. Yes amo na ang amon subong nga ang una gid namon is ourselves no, ang review namon sa protocols namon kag ang stricto namon sa aton mga responders on how to engage on the sa aton mga tawo nga hindi man sila malatnan no, kay man kita sa mga LSI naluoy kita nga hindi sila kapuli. Yes. Pero tani maintindihan man nila nga sila man ang gadala sa mga virus diri. Hindi taman gyuro mabasol ina ang isa sa aton kun nga ang mga man ding dihin man sa pagbaton sa inyo ang aton nga probinsya, but again wala man kamo namon balabagan no, and we are preparing that siyempre kung magsinulod na nito na no, it will come from Manila no, and Cebu, which are the pinakataas ng mga risk no, higher risk no, and ang Iloilo subong again bala nato nagasaka naman as well as kita nagasaka naman no, ang aton mga positive cases. So Action Brian no, mga muyo lang gid kita no, sa pagatubang sini nga mga challenges no, ang preparation naton i-strengthen naton as governor said, be proactive in preparation para mas
mas makita sang aton nga mga pumuluyo nga nang preparado kita sa pagbaton kag sila man mismo ang ila man kaugalingon family nila in fighting this war against COVID-19. Sir, nag-expect kita sang pila ka numbers ayhan volume sining mga edisay, sir? Well, last time, in my experience, sa aton experience sa Action Drive, in a day, ang nagsulod sa nagligad isa ka 500 eh. Wow. So isa lang nakadlaw sa isa ka 500 in a day, Ang St. Leo kag ang St. Therese, once sinulod din na sila, sobra na 200 ang iyang mga dala, So, isa pa sunod, way pakagwa si St. Leo, na si St. Therese nagapamaypay na sapyak, So, ang duha ka barko, Plus, may mga aeroplano pa kita nga ginabot, kagabi, Nobinta ka, OFW ang nagsulod, duha man ka aeroplano. So, ang mga units ko actually, ng aton mga responders, frontliners, wala pa ito tulog sa subong. Ato pa ito sa ginatapos pa nila ang ilang responsibilities para sa pagsugat kag pagdulong sa mga OFWs nga nag-inabot sang kagabi. So muna Action Drive, again we are beefing up man sa preparation, but we are expecting sang madamo gid man nga LSI kag sa mga OFWs nga masinulod na naman while mag-open na ang aton nga mga mag-open na kita kumatapos ng aton moratorium. So, itandugon ko na lang to gamay na-mention mga OFWs, 90 tanan for Negros Occidental last night, sir. 90 tanan. Last night, yes. May nobinta kita nga nag-abot kagabi, So, amo na siya nga duha gig aeroplano kagabi ang nag-abot eh. So, wala kita mahimo at ginanglan taman i-cater ta sila sa serbisyo sa atong probinsya, so amo na ang aton units ito pa subong I think nagka-withdraw naman sila sa airport, ang iba na sa ilang mga hotels agin dulungan sa ila with the OWA nga araman nga suporta. Sa Bacolod, sir, may number kada sa Bacolod kung pila ang ila diya? Actually 19 mas total na siya sang tanang nga nag-abot Bacolod, Negros na. Bacolod and Negros Occidental na siya. So ang iya sinangakon wala pa na hatag sa akon ang distribution sa Bacolod kag sang Negros. Balik ta to bla, sir, sa Ellis Eyes, di mag-abot nila di, sir. May nag-ayo taning kun didto pa lang iswab test na sila sa area kun din sila ang origin nila. Pag-abot dire ng situation nila liwat sini Sir Man sining panibago nga pagbuka sa ila. Well, ang atong protocols, wala nang as of my as of this wala pa ko sang bag-o nga protocols nga na baton or instructions nga mga bag-o nga na baton, Again, ang aton nga pag-quarantine sa ila sige kag ang pagpadala ta sa ila sa swab testing. Muna kay ang aton ding sa probinsya, pag LSI ka, nag-abot ka, you have to undergo swab test and then 14-day quarantine, Or either dito ka ma-quarantine sa imong imong hometown, sa inyong cities and municipalities, and it will depend to your cities and municipalities on the protocols that they do, Kami man health protocols sa mga LGUs nga ginapatuman. So ang sa probinsya importante ma-swab ka and then ma-undergo ka sang imong quarantine. So amo na sang ang akong protocol subong kaga wala pa man sang nagliwat sina, we'll just wait for further instruction or further changes sang mga protocols or health protocols kung ginapatuman sa probinsya. Sige, ang imong reminders sir sa Negrosanon na lakit ndang Bacolod don man kiti amo malani nga tanan mga reminders the same malang ini sa pag-alalabot sa mga Ellis Eyes and sa na-mention ko while ago before you nga may mga transmission kita sa Talisay nga way man sila ya history of travel pero tira nagpositive ini sila. Yes, so siguro ang aton nga pinaka-importante gina-emphasize man sa aton nga chairman sa aton Disaster Risk Reduction Management Council sa aton sa province si Governor Bong Lacson, ang yung gid ngati wala naman ta sang dako gid nga shield kundi ang ang pagpangamuyo or prayers.
So kay tungod hindi ta makita ang aton nga kontra, ang pagpangamuyo sa aton nga mahal nga Dios, no. Especially to protect us from COVID, kinanglanon gid naton kay hindi naton makita ang ini nga kontra, kag ang aton lang giguro nga hope, no, kag ang trust naton sa aton mahal nga makaako nga hindi kita maigo sang sining balatian nga COVID. So prayers are very much needed, no. And ang preparations nato, no, again wearing of mask, hand washing, no, ang aton pag distancing, no, ang shields, no, ang face shields mas mayo man, no, for para sa makaprotekta sa inyo, no. Ang ining COVID-19 hindi makastop sa aton sa pag no, sa pagpangabuhi di sa aton sa probinsya. Yes. Life will go on, no. But again, we have to really prepare, no, ourselves, no, and be prepared to protect ourselves sa ating COVID-19, and let us be proactive sa aton. Balikan to sa Sir Kailian. Action Hotline. Ayas ito nga pag panugyana sa Negrosanon, lakip ng Bacolod, ano, kiti, ini palariho malang kita karoon nga nag-suffer sining COVID-19. Action Hotline. Las 8:23, Action Radio, Philippine Standard Time, mga ka-action. Sir Kailian, sir, notod kita, pasensya. Nautod kita, oo. Again, amo nang aton, ang prayers, preparation, and our proactiveness and during these preparations, amo gid na dapat ang aton mga tandaan. And amo na siya ang aton mensahe sa tanan, sa aton nga pumluyo kag sa tagpalamati sa Action Radio. Sir, pahabol ko lang gamay lang gid. Halin ko no sa Cebu may PCR test na sila makuha 24 hours ang result. Pag abot sa Bacolod, sir, liwat sila nga PCR test, sir. Yes, so. Yes. Kay may ara kita Action Bri, no. May mga kwan kita pasensya lang gid sa ila. Yes. May mga ara kita nga experiences na negative sila sa Cebu. Pag tupa nila di sa Negros, positive sila. Yeah. Well, it may be nga ang nakuha nila nga virus is in transit. No? So hindi kita ka siguro unless otherwise mag-negative gidi sila, kag madalat sila puli sila, balay nga negative sila, kay sigurado kita na yan, negative sila. But nangalin sila sa Cebu, matransit sila, makommute sila, may pagsalamuha dahil sila sa barko, okay, sa mga tao, then again, ang risk nagasaka, no? Risk factor nagasaka. And many times already sa amon experience, no, nga pita nga may mga negative, especially ang mga OFW nga gina-require namon sa una sa RT-PCR test from Cebu, tatlo gid ang nagagwa nga positive last time, no. So hindi kita kasalig, no. Even though may negative result na kamo, well and good, but ang mga upod nyo sa barko, wala makamukabalo kung may mga negative result na sila sa RT-PCR. Or ang upod nyo sa aeroplano, wala makamukabalo kung may mga negative result sila sa RT-PCR. Matani kung negative ka muda tanan, tinlo ang tanan, pati ang pilot, kag mga stewardess yun da, or ang crew sa barko, tinlo tanan, then maybe we can say nga hindi na kamo ma-RT-PCR, but then again, you can have the virus in transit. So RT-PCR yapon to bingid and hasta kung wala kami sa instruction nga or bago nga protocols nga idagdag ang aton nga provincial government, then it will be the same. Maanugid maswag ito magyapon. Sige. With that, Sir Kailian, salamat sa mga time. Good morning, kag mabuhay ka, sir. Yes, sir. Salamat man kag mayong agasta ng tagpalamati sa Action Radio. Yes, sir. Action Hotline. Okay, Sir Zipard Gerhard Kailian sa Negros Occidental, isa man sa mga miyembro sa IATF Negros. Kagdo siyang ginigatutok sa local stranded iya nga mga individual sa Cornelis Eyes nga nagainabot dire sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. So on next week mga ka-action sa nambalan naton dodua gini kadlaw asod 25 and 26 2-day iniha nga repatriation sa mga Ellis Eyes naton from other provinces nga maabot diri sa Negros Occidental. So dapat nga mangin mahinalungon gid kita. Again sa mga pamilya nga may mga rasang LSI nga nagpalauli dira sa inyo kung naka home quarantine kabalo kami mga syudad kag Banwades Negros nga wala sang facility yang may kapasidad ginapa home quarantine nila
Pag home quarantine ba dito, nagadinungol, nagapinasaway, spuluyan to, kundi hindi nga kadto nga daw ginagatul ginang tiil nila nga makalagaw within 14 days iya nga pag home quarantine tani. Hotline. Pagwa sa result positive. Kundi gasalang espiritu, gatanga kuno himuon. Sa nambal ko na madinuguon diri amo ang contact tracing nga ginatawag kiti ikaw nga Elis ayara kalang mo. Pero ang nakahalubilo mo to sa resinon na to nga mga tao. Hotline. That's why nga please lang, i-follow na to na nga pinakasimple nga protocol 14 days or more than sa 14 days dira. After all, kung negative ka na gid sulhay ka hala, syada ka na todo pag gusto klagaw. Hotline. Di ta magsalig isubong nga ton sa nga sitwasyon dis Negros ka Bacolod, nagasaka yang numero sang nagpalasitive mga kaksyon sa nambal ko na may arang sa nagpalasitive diri sa aton nga hindi RSI kundi sa lokal gid lamang. Tidungagan ta pa na Hotline. Amo na kadelikado sang sitwasyon naton, masige patagyapon kay padungol di anong dangpan ta pila kadlaw sini. Hotline. May ara sa mga sikreto subong before naton ibuyagyag ini paunahon talang si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ikaw paninabato ng information diri parte sa mga classifications sang MGCQ, GCQ, ECQ, MECQ. Pero hindi ko rin pag-mention, subong ka na nung status na dis Bacolod kag Negros. Hotline. Hinali karon bumalik kita gani sa mga GCQ nga ini, mga ECQ, masala gini espiritu tadi. Hotline. Imbi subong nga daw lapit-lapit na ta sa new normal Action Oliver, di ba? Isa na lang ni katiklod new normal na nimo ang pangalan sa aton diri. Pero kung maginamot tani nga nagasige patagapon padungol, may man tayo nag-kontra sa mga bikers naton, mga riders naton, ba kung Domingo kag Sabado daw tag-iya sila sang kalibutan nga daw ay lang sang virus. Hotline. Ay sus ko hala, lagaw diri lagaw didto. Tani ko kalma anay gamay no. Pagkatapos ang kasanay, portik damo ang kasanay. Duda pa ko sa ibanda kung uyab gina nila kung nasawa nila na. Hotline. Pagabot to sa lugar ngot din ang destination nila sini, base ka kadula ang social physical distancing. Makaon sa mga restaurants, sa mga klase iya nga mga kapihan. Kag didto hala ka ulo istorya. Tuwing takbalo kung sa risin o na dang mga grupo kay prangkang istorya sa kadamuon sila pila kalibon las Negros de. Ang ibanda di man nakilalay. Hotline. Di pagabot to, wave lang may mga call sign sa motorsiklo mo, muna bla. Sa aton di mga muna komersyal na. Sa ila may wamo man na. Di sila kilalanay. Di ba si may isa to bla? Lantawan ni tabos talisa yo. I-implo na lang mo. Di na naton pag-itago pa kaya mo ng kamaturan. Hotline. Last 8:29. Pagbalik naton tutok kita gyapon sa COVID-19 na. Gusto naton ni this morning maka-learn kita kung nang dapat himuon pag inaton kay kaladlukan na. Pagbalik naton sa aton nga pagpangalagad. Action. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pangalagan. Aksyon Radio. Pabalik mga ka-aksyon. Ano pod gyapon sa Aksyon Brian Borden sa ngalan ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Hotline. Manamyaw kita nay oy dito di sa Metro Manila padayon tuyang singgita no sa pinaka mga empleyado, artista kag iban pa sang ABS-CBN bangod sa pagdula sa ila sining franchise ano. Kwartik damo hindi lang yon si Mel galing na dulaan ka trabaho kundi ang mga pamilya nila may iban nga mga agencies pagigaling nga involved diri nga kaladulaan man trabaho. Aksyon Hotline. Nagaayo sila sa gobyerno kabay pamatalo pang danman sila no ngati amo na ang sitwasyon nila sa sining mga tiniyon. Aksyon Hotline. Manamayaw kita na good morning kay Lilay or Lilia Taton no personal kag dumot ni presidente sa ABS-CBN hingabot sa mga lupises no ginhearing na hindi man lang maghatag franchise hindi makita o balik man na sa ila ginagamit lang ang poder kamakon mo na no. Si Mark Duran monitor man si I love the song Mabuhay Aksyon Radio. Salamat. Si Lindwen naman niya. Good morning, Aksyon Radio. Nagalantaw ko subong sa La Carlota. Si Tintin Prince Ogo naman niya, Brillantes. Good morning, Aksyon Brian. Tamya ko lang Brillantes family. Sa kay Lola Consing Dorias. Kag sa okondira sa Purok Marang, Mandalagan. Salamat, gidrasin niya. Si Nanay Josephine Lobaton, ma'am. Good morning. Salamat sa pagmonitor si Mags and si Maggie, si White and Sir Abbott. Good morning. Lea Cordova Sarawa o Con Cordova naga-monitor man. Jocelyn Arecivita Ula. Si James Leo Solitano Pableya. Action Brian, may ara ko na balaan nga hotel or pension house. Nga tapos nila deploy ang mga OFW, wala sila may ginbuta nga mga medical staff. Sa diin, abi chat abi sa akon, abi. Si Madel Bacordo nagkatutok man, Helen Isporo, Yolo. Amo ni siya namangkot kay na. Kung hambal niya, ang Cebu Airport may PCR test ko no.
makuha lang within 24 hours. Pag-abot sa Negros, dapat i-PCR test man sila. Yes, sabot ang hambal ni Sir Kailian Kayna. Sa Miana, Dandan, pag-Great Action Radio, sign off, sign in kami diri sa Santa Clara Phase 2. Great lang, salamat. Marilo Travilla Katinoy, naga-monitor man. Pablito Benedicto. Sige, las 8:47. Action Hotline. Unahon ko lang patrol City Material because nga this morning lang naka-record ang mga police stations naton sa masobra 70 tanan ka mga violators sining curfew magkaksyon mo na ano man nga sitwasyon man. Action Hotline. Nga mo gining galinagaw ano ni may mga trabaho ni sila anong ilang justification sini man ka libog ng ulo ko. Action Hotline. Check na to bing patrol ko na naging ang sitwasyon sinabi. Patrol reports. Action Alvin on board patrol. Good morning. Brian, 75 tanan no ang mga persona ang nakaladakpan ini on-site curfew violators. Nagsugod of course mga alas 10 antak na kagabi tubtob alas 4 sini nga kagahon. Diin kaladakpan aksyon Brian gikan ini sa nagkalain o kung sa mga backup stations diri sa syudad sa Bacolod. Sa diin ang may pinakamadamo nga record nga record abi nga police station siya mga na nagkaladakpan along area sang Mansilingan kag Alihis. Amo ang police station number 7 nga may ara 17. Ikumpara man ni sa Action Brian sa mga previous naton nga mga curfew violators nga masubra isa kagatos. In fact may iban nga police stations nga masubra 40 mo nagliligad to ang police station number 1 may ara 42 pero this time kagabi Action Brian nagkaladakpan 12 ang nagkaladakpan. Iniya mga dalagko na ni age of reason na ni siya ara sa may mga legal na nga pang idaron nga nadakpan along barangay 35 and barangay 16. Action Alvin? Yes sir. Gainano ni sila man sa mga disoras man? Lagaw lang gid ba mani trabaho ni may mga trabaho ang iba nagrason nga mabakal sila pagkaon along downtown area pero likom sa ihibalo nila nga sa may curfew. Galing kiti bisan ano mong hambal abi nga may gidbakal kami sa amo to sirado naman yung mga baligyaan kiti curfew gani mo alas 10 ang gabi. Yes, aksyon na, Brian. Muna ang pila ka mga rasones. Ang kaina naman, siyempre kahit kung mo nag-lapse na, ang at least alas 4, pwede na sila buhian habi or pwede na sila i-release. And pag-release sa ila, ginpamangkot naman ng ibang reaction na, Brian, nga suno, kagbase sa ila, nga rason nga gin-release sila, kay may mga obra pa sila, ang iban. Ga-obra butsing ganon, bisan mga naga-obra gali, nagmadakpan sa gihapon, especially kung mga taknalas niya sa kung alas 11 pasado, nga makitaan sila sa dalan. Yes, madakpan ginaslaksyon Alvin, bisan justify pa na nila, kay kabalo ka, ini mga negosyante nato, may ideya ni sila nga dapat pagpatak sang alas 10 hasta alas 4 sang aga, sirado na ni sila. So how come nga may trabaho pa? So hindi ginda valid ang reason nila nga may trabaho sila during the time pagdakop sila. Saksyon na Bray, kay mga lason sila ang iban sa record gani kagina bisan sa station number 2. Mapatik action Bray, hindi lang mga legal nga pangidaron ang ginadakop o nadakpan kagabi, kundi ang mga minor de edad. In fact, anong ka mga minors ang nagkaladakpan gabi sa area naman sa Puro Kagaykay, Barangay 2, diri sila sa Bacolod. Ilang mga edad sini malubanta mo action Alvin? Yes, ranges 9 to 16 years old. Mga ginikanan sini nila man? Siling ko gani, ang iban tani, konti na dumduma mo sa night patrol, ginahambal na iya, may wangwang, mga buyas, kagbuto, tipunon. Ito anong action na Brian ang nagkaladakpan, nalakip ini sa mga napulo ka mga persona nagkaladakpan sa mga kapulisan sa ilalom sa police station number 2. Sang nasilingta na anom diri ang mga minors, ang station number 6 in fact 12 ang nagkaladakpan sa area naman sa Takuling, barangay 28. Subong man sa area sa barangay 40. Sa barangay 40 kunti labian gid sang mga kapulisan. Sa station number 8 may anom ang 9 man. Hindi man guro pwede action Alvin nga mahambal naton nga way sila sang ideya kay pag-umpisa pa lang sang lockdown or ECQ sang nag-modified sang nag-umpisa ang GCQ nga nag-ECQ kita balik GCQ kag MGCQ ang curfew for minor halin sa Marso doari naman nga ang minor kag all ages abi doari naman sa subong
way gini sila ideya o kon patututunto lang gining ila iya. May mga rason action, Bray. May, Oh. may curfew gali. Ikalain. Amo na ning dinumugay tas ang pandemic ngayon. Way kimik balo iya. No, imo lipong imo iya mag amo sitwasyon eh. May iban pa da action na, Bray. Ang iban nga mga rasones, especially sa size, station number 6, kisa makakadlaw ka mo. Nga. Kaya kisa mga kasulod ka bala sa station number 6, kunti mga nagkaladak panaway na nila ginapriso sa baylo, ginapatinir lamang sa sulod sa police station. Okay, hindi gin man pwede sila priso action Alvin kay hindi man ni criminal case gining ila mo. Kuala niya local ordinance lang niya mo. Daw safekeeping lang. Safekeeping lang. Kisa gani, kung sobra ka tuyo, especially sa mga nakainom, quote and quote, makita mo sila sa atubang sa police station, sa may atubang sang blatter officer. Dira na sila gahigda. Gadululuyo eh. Ang iban gani, tulog na lang siminto sa katuyo. Imong report ni this morning, gina-remind tani sila nga please lang, stay home lang, simple lang ginaayos ang gobyerno ta. Kung magsagi kita dinungol sa matag-adlaw nga tanan, may lang kung hindi ka mo matapikan na sa COVID-19 nga ini. Kaya hindi bala exempted, bala ang saday sindo nga maglagaw sa gabi, kaya ang COVID-19, way takbalo gani kung dinig panago ni siya. Especially action na Brian sa station number 3 in fact action na Brian at istorya man natin pila ka mga kapulisan gina-share man nila ang ila sining mga experiences especially kung sakay sila sa patrol ang ginahambal kasami sa mga kapulisan ay baw kabalo ka lang sir sa experience namon di especially magsugod alas 10 malagaw kami malambiyong abi kag lantawon ang sitwasyon kag takbon ang mga violators asos ta kay ginahambal sa ila ginahambal man nila atubang kagbuli sang patrol. Ang ginabantayan. Pagtalikod kay patrol, ato naman nagsyada naman sila. Ara naman. Ati makita nilang patrol pa dulong pa lang. Ati ang iban nga mga violators sulod na. Kung makalabay na ang patrol, ati mahambalya, why na. Ti mayo lang na kung ang patrol, ang kapulis ang mapalagyuhan nyo. Kung COVID-19 na bing magtapik sa inyo, paano ko mo plagyos na? Problema pa na action na, Bray. That is why gina-remind naman ang aton sining mga kauturan nga dito oras na nagani sa gabi, especially dumdumo nila nga ang curfew magsugod alas 10, tubtubi ni alas 4. Ati kung madakpan kag masikop sa mga kapulisan, wala man si ibang rason ina bangod madamo na sa nagkadakpan madumduman action Brian masubra 5,000 na ka mga violators ang na-record sang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. So dugang pa sang pila ka mga code, I don't know kung sakto tong ambal mo la basin bala may baletian nga TV. Tig-abagol. Mabud na igin man action na Brian. Damo ginayakan sir na gani sa utok sang tao kung kaysa mo. So amo ni action na Brian ang mga nagkaladakpan kag problema man sa gyapon sang syudad sa baylo nga wala nagasulod ini sa mga protocol and at the same time ang ordinansa mismo no sa syudad sa Bacolod sa piyak sini nga ginaatubang panaton ang ining ginatawag nga pandemya. Sige. Balita report sang patrol ang ka-action yung action Alvin Graba una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Last 8:55 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-action. Salamat Patrol Redaction Alvin Graba. Check natin bala ang Bacolod City Police Office. No kay every night daw may ara, every morning may ara sa mga may ara sang mga bag-o nga mga nagkaladakpan iya sining nasabit iya nga curfew nga ini. Tapos ang ibang tibal ginaayo actually may ara sa ginadihon karon nga kon pwede i-umpisa ining curfew for minor or all ages diri sa Bacolod last 12 sang tungang gabi tubtob las 4 sang hapon. I mean las 4 sang kaagahon abi, no? Ako ginaduso pa na subong diri sa ton, ginadibatihan pa na. Kay may mga negosyante man nga ti basi way nagig grow income labi na gid sa mga bar, sa mga ilimnan, sa mga kalan-an kung kaysa kon gabi nga ti dira ya damo pa nagakalalaon sa amo nga mga inuras. Amo na nga mga inuras mga kaksyon. Pero we don't know kung anong status ini. Kaganong himuon sang PNP sini mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Action Brian, good morning. Good morning din sa aton mga pinangga ng mga tagpalamati sa kutob sang
kalabutan sa aton nga pag-broadcast sa siningaga on behalf sa among City Director, Police Colonel, Attorney Henry Viñas, mayong agagid sa aton Action Bayan. Salamat sa time, sir. Although nga sigurado ko busy ka. Pero, sir, 75 naman ka mga personalidad nadakpan sa Bacolod. Halos taran yung mga police stations may ara sang nagkaladakpan sining curfew for all ages last night, sir. Anong katabo sa mga sa Bacolod, sir man? Action Bayan, actually nangin agresibo ginang ato niya kampanya about yung isang basic health protocol sa COVID-19. Kag may ara gid mandato sa ato nga city director kag gina-require gid ang tanan nga hepe nga dapat makadakop gid kay kadamo abi Action Bayan sang mga reklamo nga nakalabot diri sa aton nga mga hotline. Meaning wala naga-observe la sang tawag naton nga curfew. Kaya nagligat ang madamo nato ng sunrayan yung wala nagasulog siyang face mask. Pero subong, daw amo ni subong ang madata na naman subong ining nagalinagaw kung gabi. Pero ang atong ginaobra dira, kay wala naman kita nagapal subong sang Article 151 in disobedience to person in authority. Kami ara na kita City Ordinance 926 and 927. Ang curfew ta diri medyo maburubog at iniyak sungayan ang penalty. Kay 500 ini sa taga Bacolod kag 800 sa India taga Sudal madakpan nga alas 10 tubtob alas 4 nga ara ka pa sa mga public places. Automatic kina siya sunbayan nga tagaan ka sang penalty nga 500 or 800 or kung wala kwarta community service na siya sundayan. So ina gina-practice na subong diri sa Bacolod, sir? Yes, Action Bayan, pero ginahulat pa nato ng aton citation ticket. Pero nag-umpisa na kita pasupot kung pabayad, ang ginagamit ng naton for the meantime Action Bayan, ang police blotter. Okay. So, ang pagdahom namon nga after how many hours nga naka-stay sila dira sa sulod sang police station, pagka abot sang time abing papulion sila, puli na sila, wala gali, sir, may ari ni sila gali sang bayad gali nga ginahimo na, sir, ano? Yes, Action Bayan. Amo na ina sa ato niya nga City Ordinance 927. Ay ato niya nga 926 amo na sa face mask kagula sa observe sang social and physical distancing. 500? 500 na siya sa taga Bacolod. So meaning may nakolekta na ginman kita since before, sir, nga nag-start ini? May ara na kita, kumpisa na kita kolekta. Pero ugaling amo na, may mga kautoran kita nga wala kwarta, mas hindi na pasulamin namin lang mag-community service sa ilayang nga barangay at San Brian. Sa barangay na lang mismo. Suliton ta, sir, 500 for Bacolod nga mga address nila, and outside pila ganito, sir? 800 pesos. 800 of San Brian. Yes, sa sininga paagi this morning, mapabalo naton sila nga 500 and 800 pesos action doors, sir, no? Pero at least may ideya sila nga may bayad, nigli niya libre. Kung mag-community service ka, how many hours ini, sir? 8 hours nga sa nga community service, pero magabasi gyapon sa discretion sa aton nga city health, kung sulit-sulit o kung nambal natin nga recidivist ka na Action Bayan, may mga dugang man ina nga mga community service sa mga inuras natin din na 8 oras may additional na Action Bayan. I see. At least this morning, kabalo sila liwat. Diba sinalipat sila bala? Kaya bilagro, okay mala na. Patulugon tan sa police station da. Safety pa ta. Puli malang ta after damos na bala. Oy, may bayad ka mo ha. 500 ha. Kag 800 kung hindi ka mo taga Bacolod. Ang barangay, sir, yung participation nila sining curfew ngayon, sir man, kay do kadako dapat sa poder nila sinadiri mo? Actually, Action Bayan, ang barangay pwede din maka-implementar sila. Kaya isa man sila sa mga law enforcement arms sa aton diri nga LGU sa sininga City Ordinance. Pwede din sila maka-implementar. Sila gani kisa dya supervise about sa community service. Kaya mas marami kung damo naga-implementar sini, at least mapahagan-hagan naton ang pagganagaw is nagabaylo sa aton yung curfew Action Bayan. Ang akon ganun suggestion diri kon sa barangay, mga barangay tanods naton, kung hindi kayo mas laman akop, sa wayon kagambalon nga gusto mo magbayad 500 or 800 para magpalauli lang bala kiti kalulukoy man sila pigado man. Pero kung police na gid dapat guro dakpo na lang gid direkta, no, para lang gid nga madudla man ni sila. Sir, ano? Yes, mas marami at sunday nga rekta ko na lang dako. Kaya actually, ang leader pa man ang ako nang warning nanay na sa ila. No? Do guba da nga plaka, di nga do sulit lang gini aton mo. Prangkang istorya.
Action Brian. Kaya iban makasarama na din magbayad. Then iban hindi maligar padungol din yung opisos ang iban naton ng mga kauturan niya kung ining curfew pag ining mga basic health protocols naton against COVID-19. Yes. Sir, aside sining nagkaladakpan nga nagalibot ami, may mga businesses kita diri nga naglapaw last years nga naga-operate pa nga hindi na dapat sila allow? Wala pa man kita may nabaton nga mga memorandum o reklamo nga may naga-open diri nga lampas na alas 10. Kaya kung era automatic inaksyon ang naton dila yun. Pero ang proposal nila nga until 12 mga ito nga curfew is just a proposal recommendation pa lang inaksyon Brian. Yes. Kaya basi maglaom sila lang nga approve na ina, propose na ina sa aton nga mga negosyante diri sa Bacolod nga tani until 12 ang aton nga curfew. Yes. Brian. Hangpan ta ba ni sila kay negosyo lang kuy Sara naga-igo or naga-income sa gabi mo, no? So paglagiti sa pandemya nga ining apiliton tagid bikon bawal man. Namo na kasimple bla. Yes, Action Brian. Kasi naintindihan taman ni KP mahina din manabi subong ang negosyo. Kaya maiisa ako maka-extend ka may maski pa paano maka-orin ka man atong mga kauturan. Pero again sa nambal kung nawala pa na approval Action Brian kung may ara na again we are already mag-support kita sa nga mga ginahangyo kung may ara na kinaya approve sa aton nga IAPF Action Brian. Sir, Ari, I don't know kung may idea ka may nadakpa na kamoda sa curfew nga ini nga nag-positive sa COVID-19 so far? Wala pag kita may nakuha nga nag-positive sa COVID-19 Action Brian. Tani wala lang kasi mas dako ang risgo kung may mag-positive dira, mabudlayan naman kita dako ina ang mangin epekto naman sa aton nga kapulisan. Kasi imagine dalon sa pulis dira sa police station, mabutang pa dira sa aton nga prisuhan, madako ang problema nato niya sa virus siya. Yes, amo gina. Ang panugyan mo sir sa Bacolod non kag Negros Andon man basta amo ni pareho lang ni tanan ng aton sining aton nga panugyan sila para likaw kita sa COVID-19 sir. Yes, Action Brian, una best nga share ko sa ila nga sundon ta lang aton nga basic health protocols. Iniwi ang ginaayo namo ni permi sa ila sulit-sulit na inyo Action Brian sa inyo sa Action Radio sa iba naton diri nga media sa Bacolod. Sundon ta lang kung ano ginaobserba natin nga basic health protocols para hindi kita matagaan dira sang sanctions o kontina. Kupirahan ta ginobra subong sa ang atong nga gobyerno against COVID-19 tandaan ta way paginiya bulong Action Brian. Sir, salamat sa mga time. Good morning. Mabuhay ka sir. Yes, mabuhay ko kayo sa bayan. God bless po. Action Hotline! Lieutenant Colonel Ariel Pico ang PIO spokesperson sa Bacolod City Police Office. No? Suliton ta, kung Bacolod non ka 500, ang bayad mo kung madakpan ka na sa curfew nga ini. Kung may ka 500, pwede ka mag-community service, meaning trabaho ka na sa barangay nga din taga-diin, timo. Action Hotline! 8 ka oras. Hindi ni libre iya ha, pag dakop sa inyo may bayad ni. No? May collection na ni sila gali, no? Kung hindi ka Bacolod noon, outside Bacolod ka 800 pagidya. Ang nagakadto dis Bacolod nga kung kaysa lagaw-lagaw lang 800 pesos or community service man gihapon. Action Hotline! Bulobog at na ina, tulog na lang kamo sa muna nga oras ani blang pagbugtaw bo sa aga, pwede na mo kagwa liwat ko may importante gin ba. Last 8 lokons last 9:05. Action Hotline! Pagbalik ta dungagan tangaton sa mga balita mga kaksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ng banta. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Sa Health. kitasang oras mga ka-aksyon, standby karon sa ibang nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod sa pila pagid ka mga balita diri kag mga information ano. Action Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon talos ini sa Aksyon Brian Morden kita rin karon kon maghilibati ta karon sa gabi sa Aksyon firing line mga ka-aksyon. Maraming salamat. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon